Going back to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. Going back to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. What's up mga ka-solar? Gusto mo balas ang solar panel nga mas epektibo kag mas kusog mag-produce sang kuryente? Ini ang Bifacial Solar Panel. Unlike ordinary panels nga nagatake lang sang sunlight sa atubang, ang bifacial panel nagakuha sang adlaw sa atubang kag likod. Sa likod sini, gina-convert niya ang reflected light halin sa atop o konduta para sa dugang nga kusog kag energy output. Kung gusto mo makabalo kag makagamit sang bifacial solar panel, bisita na sa Sulana for You nga makita sa Coastal Road, Barangay San Isidro, La Paz, Iloilo City. Solana for you.